Sa number 4, bana ginbuno ang kaugalingon matapos patron ng iasawa sa Calatrava. Kinakabig sa Calatrava PNP nga crime solved ang natungdan nga hitabo matapos mapasakaan sa kaso nga parricide ang bana nga nagpatay sa iya asawa sa barangay Refugio, Banwa, sang Calatrava. Ginsiling ni Police Captain Jesus Alba, hepe sa Calatrava PNP, nga karon naka-hospital o kung naka-hospital arrest ang suspect. Nagwa sa investigasyon nga wala nag-intyendihanay ang mag-asawa pangud wala mabayaran sang 35 anyos nga si alias Milag ang motor kag na-embargo. Nangakig ang suspect nga si alias Tito, 37 anyos, kag ginbuno ang iyang asawa sa dughan kag nawala nga butkon. Matapos sini ginbuno man sang suspect niya kaugalingon kag naghigda tupad sa iya dugoon nga asawa. Dead on arrival ng asawa sa ospital. May 3 ka mga menor de edad nga bata ang mag-asawa. Wala sila nag-intindihan regarding na sa motor ba lang na embargo, wala na bayaran sa asawa. Ang suspect na yung buno iya asawa. Perme na sila gaway daan, galalisan nila perme. Ang ba, naging bunog naman niya kaugalingon, sir. Oo, pagkatapos yan, natupad na siya asawa nga gaya amyangon, kaging buno iya lang, pero tinabuhi pa siya. Nagwa lang na pero nabuhi pa siya. Gay buno iya sa tiyan, iya kaugalingon.